presyo sang gatong ipatuman sa masunod nga semana. Mayong aga Bacolod, mga aga manugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Disyembre 10, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. Aksyon Boy Duran. Sa detalye sa aton mga balita lokal. Ginpanugutan na sa Department of Education ang pagselebrar sa Christmas party sa Maulutuan apang may ginpagawa nga pagsulundan. Suno kay Hernani Esculia Jr., spokesperson sa DepEd Region 6, base sa Regional Memorandum antes magpatigayon sa aktibidad, kinahanglan nga magpatigayon sa forum ang division superintendents, kaupo ng mga school heads akong istoryahan kung may dugang pagsunundan wala labot sa Regional Memorandum. Dugang pa, istrikto man ang no collection policy kag dapat na mga ihatag nga cash o kung anuman nga regalo ang voluntaryo lamang. Hindi man pwede nga dumilian ng mga kabataan nga mag-intra sa selebrasyon kung wala sila sang dala nga pang exchange gift o kung amot nga pagkaon. Istrikto man nga gipahig sang DepEd nga sa eskwelahan gid lamang ang venue sang Christmas parties kag tubtub 4 lang sang hapon. Kinahanglan man sang parental consent kag ginapahanumdum sa mga manunudlo kag ginikanan nga siguraduhon ang pagkaon nga ihanda agud malikawan ang ginatawag nga food poisoning. Naibuluan nga base sa DepEd calendar tubtub Disyembre 19 na lang ang klase sa mga estudyante kag mabalik naman sa Enero 4. Nadugangan sang 25 ka barangay ang gindeklarar nga drug cleared sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental sa ginpatigayan nga Regional Oversight Committee deliberation kahapon sang aga Biyernes sa Negros First Residences diri sa syudad sa Bacolod. Kalakip sa mga gindeklarar among barangay 41 sa syudad sa Bacolod, barangay Talok, Kalumangan kag Don Jorge Araneta sa Bagos City, barangays Bagroy, San Pedro, Santol kag Biao sa Binalbangan, barangays Minapasok, Hinubang, Tigbon, Cruz kag Repoyho naman sa Banuas sang Calatrava, barangay Tanza sa Banuas sang Ibi Magalona, barangay Cervantes sa syudad sa Escalante, barangay Can Roma sa Banuas sang Pontevedra, barangay Kamangkamang sa Isabela, Libakaw kag Mahalang sa Himamaylan City, barangay Santa Cruz sa Banuas sang Murcia, barangay 6 sa syudad sa Silay, barangay Salamangka sa Banuas sang Toboso, barangay Tortosa sa Banuas sang Manapla, kag barangay Poblacion West kag Poblacion East sa Banua naman sang Canduni. Gindeklarar man bilang drug-free ang Banwa sang Candoni matapos gindeklarar nga drug-cleared ang nabilin nga duwas ni kabarangay. Sa ginpatigan nga Regional Oversight Committee deliberation, nakompleto na ang drug-cleared nga mga posisyam tanan kabarangay sa Banwa. Uluhin nga na drug-cleared ang Barangay Poblacion West sang Barangay Poblacion East. O kung kag Barangay Poblacion East. Sa iban pang balita lokal, patay ang duha ka persona samtang pilaso naman ang isa pa matapos nakabunggo sa likod sa nagaparking nga truck nga may karga nga tubo ang ila sini nga motorsiklo. Las 7:30 sang gabi Disyembre 8 sa Barangay Cubay, syudad sa La Carlota. Sunod kay Lieutenant Colonel Luel Garenganao, hepe sang La Carlota PNP, ang mga napatay amo sanday John Lawrence Mesobre, 19 anyos, kag amo nagadrive sang motorsiklo ang kasini nga si Joven Desoyo, 17, kag pilaso naman si Dan Fred Roxin, 33 anyos nga yara karon ginabulong sa ospital. Dugang pa ni Garenganao padulong sa Banwa sa Lagastalianan, 3 ka mga persona ang involvado sa aksidente sa nakabunggo sa likod nga bahin sang truck nga mong gituran sang kamatayon sa duha ka persona kag kapag kapilas naman sang isa. Palayag ni Garenganao wala sang helmet ang 3 nga nagaangkasanay kag may mga suga man sa lugar. Sa karon, padayon pang ginapatigan nga investigasyon sang kapulisan. Ginalantaw sa karon sa Bacolod City Police Station 2 nga isa ka pagpanubutahe ang ginalegar bomb threat sa St. John's Institute. Sunod kay Police Lieutenant Jovito Pastrana, Acting Station Commander sa Police Station 2, nga isa sa ginatutukan nilang rason amo ang internal conflict sang personnel sa management. Halin sang 2020, tubtub subong nga 2022, nakarecord sang 8 ka reklamo ang istasyon angot sa pagpamahog sa wala pa nibaluan nga persona. Palayag ni Pastrana nga mag-aimbestiga sila kaupod sa Regional Anti-Cybercrime Unit 6 agud may baluan ang ginhalinan sa mga mensahe angot sa pagpamahog bagud badamo na ang nagakapektuhan sa nasambit nga insidente. Duga pa ni Pastrana nga nagdangop man sa NBI ang mga empleyado nga involvado kag ini ang ipaidalom sa lie detector test.
Nagpanumduman si Pastrana sa persona sa likod sini angot sa posibilidad nga kaso angot sa paglapas sa PD 1727 in relation to Republic Act 10176 kung siya ang madakpan. Nakilala na ang 3 ka sospetsado sa pagpangluthang kag nagresulta sa pagkapila sang duha ka biktima nga sanday Rami Arais kag Michael Yasas sa sulod sa isa ka computer shop sa Purok Sigay, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Sunod kay Police Lieutenant Honito Pastrana, acting station commander sang Police Station 2, na-identify mismo sang biktima ang mga suspetsado tungod ila man anay mga abyan ang mga ini. Palayag ni Pastrana nga may mga personal na issue sadto si Arais kag mga o kon personal nga issue na sadto si Arais kag mga suspetsado samtang si Yasas ang nasalabat lamang. Ginkumpirmar man ni Pastrana ginpasaka ng kaso nga frustrated homicide kahapon sang aga batog sa 3 ka suspetsado apang bilang protocol sang kapulisan hungod nga wala ginhingadlan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 6 minutos na nagaligad sa tak na ng alas 6. Kontribusyon sa SSS kag PhilHealth magasaka umpisa Enero tuig 2023. Samtang maayong nga balita ni sa aton nga mga motorista, big time rollback sa presyo sang gatong ipatuma naman sa masunod nga semana. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga Sige, good morning na mga ka-Aksyon and good morning Aksyon Eden. Yes, good morning Action Boy and happy weekend sa atin sa mga ka-action. Ano niya mga galino? Ano niya? Mga kasubayan. Na guro sa titamis kaya nakapula ka na. Amo na. Yes. Do kalamay nga pula gali. Nga tawag na kalamay nga pula nga brown mo na. Tapos may brown, wala labot sang may brown sugar pagid. Oh, may brown sugar, Tapos may pula nga kalamay. Pula Yan ba kalto na kalamay? Ano nga kalamay, nay? Ang pula. Ang pula lang. Pero pag abot brown. Pag abot brown niya, di mo gani na. Tiki wala guro ilunggo ang brown mo no. Ano ilunggo sa brown be? Kaki eh. Ha. Kaki. Ilunggo na. Ano kakyaw? English Kaya mo na nga nagurugin pula na lang. Ang buta ng ilonggo. Kaya so, kaki mo ng pangahambol. Di ba no? Amo na guro action boy to no. Kay wala ilunggo ang ano, tido close to pula. Baka na pula ang kalamay yo. Di brown. Kagoy ka makita pula ka kalamay. Gani no. Tingala no. Pero you look beautiful in red. Thank you so much. You look so beautiful In red. Christmas na color section Eden. Ang ginaguro kon Mayo ang imong December 9. December Fest. Morning na sa aton nga nag-monitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Damo ka request action boy nga masaot ka kuno. Isang saot mo to. Tanawan nyo lang. Tanawan nyo lang ang video action boy. Press Dennis Richard Tiboroma. Morning dra sa imo. Kag kay Atia Kim Eriman, Alex Montesa, Martin Aliling, Miss Yvonne Buisher is already with us, no? Done sharing na siya dito Yes, sa very Germany. Good morning man kay Ana Sinoro. Sa kay Toto Balolot. Sige, Action Eden. Kaya Erla Vega dira, good morning. Billy Albay, Araman. Jose Froilan, good morning. Gapudlang adlaw sang partner ni Action Boy. Gapula gid yang Gapula-pula. Ang iyang bayo pula, ang sungad pula. Sungad gid ya. Ang ano pa, ang cheeks pa, do cheeks tinampa. Mo ginaiya. Ang panty pula. Hindi. Ay, hindi ito ginang na line ito nakita ko. Ano ito nakita? Wow! Grabe ka! Lain ko yung guro. Aga ka pa yung guro. Yan ang lingling naman. Kaya, Ma'am
Ma'am Yvonne Boucher, nagapamatigit sa kono sa kay mga puro gwapa. Yes, of course, small things. Thank you so much. Yes. Kay Ma'am Vanessa Mayo, like brown out, black, diri tawag sina. Oh, ganino. Mag-brown out, mag-black out, brown out ako. Ang bakit hindi ko sa brown out is Few certain areas area lang. certain areas. Ang blackout all over. All over, no. Yes, Pero kung sa certain area lang, guro, do brown, guro, ila panulukan. Kung tanan, ti black, dulong yung tanan mo, no? Sige. Okay, standby sa mga balita national. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero Teka, kamusta man? Ako na would like eh. Mayara, ganyan na butang sa module. Nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti, laktaman lang nanay eh. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason. Sigaw na ipasinsya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa ako niya. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:12. Sa detalye na sa atong nagapanguna nga mga balita nasyonal. May pagsaka sa kontribusyon sa mga miyembro sa PhilHealth kag Social Security System kung SSS umpisa sa Enero tuig 2023. Nagalambot sa 1% ang saka sa kontribusyon sa SSS kadungan sang pagdako sang salary credit sa mga empleyado nga 30,000 pesos. Ang saka ang pag-abagahon naman sa mga employers suno sa SSS law. Ginalimbawa sang SSS nga kung ang sweldo sa isa ka miyembro ang 35,000 pesos kada bulan, magalambot sa 4,200 pesos ang iyas niya kontribusyon umpisa Enero tuig 2023 alin sa karon nga 3,375 pesos. Ginklaro ni SSS President kag CEO Michael Regino asaka sa kontribusyon nga 1% sa 2023 ang magahalin sa mga employers kag hindi sa empleyado. Pahayag man ni Rino nga pabor ini para sa mga miyembro tungod may forced savings na ang kontribusyon sa tion sang retirement. Samtang 0.5% naman ang dugang sa kontribusyon sa PhilHealth halin sa 4% sa karon kung mangin 4.5% na umpisa Enero tuig 2023. Ginpahayag ni Finance Secretary Benjamin Jokno nga mahimo maka-invest in Social Security System ka Government Service Insurance System sa ginaduso nga Sovereign Wealth Fund. Ini sa pihak sa anunsyo ni House Appropriations Panel Senior Vice Chairperson Stella Kimbo nga ginkakas na ang SSS kag GSIS nga mo maga-finance sa Sovereign Wealth Fund tungod sa kahangawa sa mga pensioners. Sunod kay Jokno, hindi mandatory nga maghatag ang SSS kag GSIS apang kung nagapangita sang mas mataas nga balik, mahimo sila maghahatag depende sa desisyon sa mga Board of Directors. Ginmando naman sa Commission on Audit sa Senado nga bayaran sini ang rate differential fee nga utang sa Social Security System nga nagabalor sang 325,000 pesos. Ang nasambit nga kandidat para ni sa renta sa 15,000 square meters nga duta sa siyudad sa Pasay halin sang Mayo tugtog Disyembre tuig 2014.
Sa desisyon sang Enero tuig 2022, ginpaig sang COA nga meritorious ang money claim nga ginfile sang SSS. Suno pa sa COA, gina-acknowledge sang Senado ang obligasyon sa nga differential rate kag ang isa lamang karason kung nga wala ini nakabayad amo ang utang ginakabig bilang unbooked obligation sang ahensya. Ginapaabot nga magapatuman sang big time rollback sa presyo sang gatong ang mga kompanya sang langis sa masunod nga semana. Ini ang ikaapat nga semana sang sunod-sunod nga pagnubo sa presyo sang gatong. Sa oil trading sa nakaligad nga 4 ka adlaw umpisa Desyembre 5 tubtob 8, mabuhinan ang presyo sang diesel sang 3 pesos tubtob 3 pesos 30 centimos. Ang gasolina mahimo naman mabuhinan sa masobra piso tubtob piso kag 70 centimos kada litro. Sama-sami nag-anunsyo sa price adjustment sa kada adlaw sang Lunes kag ipatuman naman sa adlaw sang Martes. Sa mga duga pa naton nga balita nasyonal, magadesignar ang Bureau of Corrections kag Commission on Human Rights sang human rights officer sa mga jail facilities para nga i-monitor ang kondisyon sa mga persons deprived of liberty o kon mga PDLs. Sa isa ka seremoniya, nagpirma sang Memorandum of Agreement ang Bucor kag sa HR nga nag-align sa programa, pulisa kag practices sa human rights standards. Sa idalom sang MOA, ginkasugdan sang Bucor kag sa HR nga magdesignar sang tag-isa ka HRO sa kada security compound sang kada Bucor prison facility. Magapatigawan man sa special training course para sa mga HROs kay iban pang opisyal kag personnel sa Bucor agud mag-orient sa human rights norms, standards and principles lakip na ang papel sa Bucor sa pagtapna sa mga paglapas kag proteksyon sa kinamatarong sang kada PDL. Kalakip pa diri ang pag-review sa existing policies, programs, measures kag correctional practices sa Bucor agud masiguro nga consistent sa human rights norms, standards and privileges. Sa dugang pa nga balita nasyonal, ginanunsyo sa Department of Health nga 132,770 ka individual ang nakabaton sang ila una nga booster shot batok COVID-19 kadungan sa 3 ka adlaw nga bakunahang Bayan. Sino kay DOH Officer in Charge Dr. Maria Rosario Vergere ang vaccination coverage sa 5 tubtob 11 anyos ang nagsaka sa masobra 49%. Dugang pa ni Vergere na dugangan sang 33,239 ang nabakunahan sa among nga edad. Ang espesyal nga kampanya sa pabakuna ginpatigan halin Desyembre 5 tubtob 7, tuyo nga mapasaka ang booster uptake sa vaccination coverage sa pediatric population. Sa katapusan nga records ng DOH nagapakita nga masobra 73 milyones ka Filipino ang fully vaccinated batok sa COVID-19. Sa among nga datos, masobra 20 milyones ang nakabato na sang ila dugang nga bakuna. Sa padayon gyapon nga pagwa sa nagkalain-lain nga variant sang COVID-19 kag pagnubo naman sang immunity sa mga nabakunahan pagkaligad sang 6 tubtob 8 ka bulan, mas kinahanglan nga matagan sila sang isa o kun duha pa nga bakuna para mapadayon ang proteksyon batok sa mas malala nga COVID-19 variants. Ginpahayag ni Infectious Diseases expert Dr. Rotjin Solante nga manubo na ang proteksyon batok sa COVID-19 vaccines matapos o kun batok sa COVID-19 matapos ang 6 tubtob 8 ka bulan sang katapusan nga pagpabakuna kung nga hindi malayo nga liwat nga magasaka ang kaso. Suno kay Solante, tubtob nga sa pungsod ang COVID-19 kag ang posibilidad nga pagsaka sa mga kaso kinahanglanon gyapon para sa padayon nga proteksyon kag malikawan ang mutation o kon latnanay sang isa ka mas malala nga kag sang isa ka mas malala nga kaso. Dugang pa nga kung tubtob masunod nga tuig, Enero o Pebrero, mataas gyapon ang kaso kung hindi man mataas, basta nga may kaso sa gyapon sang COVID-19, may posibilidad gyapon nga magasaka ang mga ini. Ginkumpirmar sang Office of the Press Secretary nga nagbakal sang duha ka air assets ang Pilipinas sa Turkey. Kabayan na ang pagbakal sa duha ka helicopters sa modernization program sang Armed Forces of the Philippines. Nagpalabot man sang pagpasalamat si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Turkish Industries kag gobyerno sang Turkey sa pagbulig sa pagpabakod sa military sang Pilipinas. Magluwas sinigin kilala ni Marcos ang pagtinguha sa Philippine Air Force sa nagkalain-lain nga aspeto, lakip na ang external defense, internal security operations, disaster response kag relief operations. Gintayog naman sang magnitude 5.9 nga linog ang mapanas Northern Samar kahapon sang hapon. Sunod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o kon PHIVOLCS,
Ang pagtayog na batyagan las 2:33 ang hapon. Tectonic in origin, silingon nga may paghulag sa Earth's crust. Gin-report sang Feebles na batyagan ang intensity 3 nga ginakabig nga weak o kung mahinay ang pagtayog sa mapanas kag palapag Northern Samar. Intensity 2 naman o kung slightly felt shaking na obserbahan sa Rosario kag San Roque, Northern Samar, Prieto Diaz kag Bulusan, Sorsogon. Samtang intensity 1 kon scarcely perceptible nga pagtayog ang na-record sa Legazpi City kag Tabaco sa Albay, Mercedes kag Daet sa Camarines Norte, Pili sa Camarines Sur, Hernani kag Canavid sa Eastern Samar, Hilongos, Dulag, Karanga, Abuyog, Alangalang kag Baybay sa Leyte. Payag sa Feebles, posible ang aftershock sa apang wala naman sang kahalitan. Sa katapusan nga balita nasyonal, ginanunsyo sa Department of Foreign Affairs nga may napulo ka bilateral meeting si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa sidelines ng ASEAN-EU Commemorative Summit sa Belgium sa masunod nga semana. Magabi ang presidente sa Pilipinas pakadto sa Belgium sa Domingo sang gabi agud magtambong sa summit nga gintalana sa Desyembre 14. Ginlaragway naman ni DFA Assistant Secretary Daniel Espiritu nga ini ang pinakamasako nga biyahe sang presidente kag naglaom nga makakuha sang mas madamo nga benepisyo hindi lamang para sa ASEAN kundi para sa mga Pinoy. Una ginpahayag ni Espiritu nga ang summit mahimo mangin instrument agud matalakay ang ASEAN-EU Free Trade Agreement nga sa kalawigon wala pa nahatagan pagtamod. Aksyon Radio Philippines Standard Time lasay sa 21 kag sa ato naman nga mga ka-aksyon bala nga may problema sa pagpagawa sang higko sa lawas, nagahigko ng aton nga tinae kag naganubo ang aton immunity. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte! Nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sino. Aksyon Radio Philippines Standard Time lasay 23. Good morning anay kay Homa Lumena, Pilton Lipura. Kay Jenny Rose Arguelas Flores sa family Arguelas kuno kag Flores. Good morning dira sa Hacienda Carmen. Evelyn Sinaon, greet niya lang happy birthday Action Eden si Rosie Lopez karon gid nga adlaw, no? So adla. Sige go. Happy birthday to you, Rosie Lopez, no? Happy birthday sa imo. Si Binong 70, morning. Lalaine Grace Ibarra, Grace, morning dira sa imo. Si Michael Sitera, ginatamyaw man ni Binong 70. Gamon ito subong sa Purok, Kawayanan, Barangay Balingasag, Bago City, Samtang Naga, Pangape. No? Jenny Alanza from Barangay Lagrana, La Carlota City. Na-shout out naman ang teaching staff sa Mansablay Elementary School sa Barangay Mansablay sa Banwasang Isabela. Mga ka-aksyon ninyo gitmamatian ang aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1.
Standby na sa Aksyon Report, second portion, ubod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay naman kita sa dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition, ubod gyapon sa inyo news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon! Radio!